Maayong aga sa tanan, ari naman kita subong sa press conference ng Philippine Statistics Authority Guimaras Provincial Statistical Office para sa March 2026 Inflation Report. We are pleased to welcome our media partners here with us online and of course to all our participants from various national government agencies and to our local government units here in Guimaras. Ako si Orly Espinosa Tabia, ang inyong host for today's press briefing. Bago naton umpisahan ang inflation report, gusto namon ipahibalo nga ini naka-live stream sa PSA Guimaras Facebook page. This time, ginakalipay ko nga ipakilala si Ma'am Nilida B. Losare, Provincial Statistics Officer ng PSA Guimaras, nga pahibalo sa aton parte sa movement sang presyo sang mga balaklon kag serbisyo sa probinsya sang Guimaras sa bulan sang March 2026. Aton pamatian ang report ni PSO Losare. Maayong aga sa tanan. Madamo gid nga salamat sa inyo suporta kag padayon nga pag-upod sa amon sa sini nga bulanan nga aktibidad. Bilang kabahin sang amon regular nga statistical reporting, ang Philippine Statistics Authority Guimaras Provincial Statistical Office nagapagwa sang inflation report isa ka bulan pagkatapos ang reference period or sa sulod sang napulo ka adlaw after ma-release ang official result. Subong nga adlaw ipresentar ko ang official nga datos ng inflation sa probinsya sang Guimaras para sa bulan sang March 2026. Ang ini nga report ginahimo agud mahatag ang husto kag napapanahong impormasyon sa publiko parte sa inflation rate o kon ang epekto sang pagbaylo sang presyo sang mga balaklon kag mga serbisyo sa probinsya sang Guimaras. Ang headline inflation o kon ang ginasiling nga rate of change sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kag serbisyo sa probinsya sang Guimaras sang Marso 2026 nagsaka sa level nga 1.6%. Ang 1.6% nga inflation rate sang Guimaras mas mahinay kung ikumpara sa level sang Pilipinas kag sang Western Visayas. Ang average inflation para sa una nga 3 ka bulan, January to March sang 2026, nag-record sang 0.4%. Ang graph nagapakita sang bulanan nga inflation rate sa Guimaras halin 2022 tubtob 2026. Makita diri ang paghulag, pagtaas kag pagnubo sang inflation rates sa kada bulan komparar sa pareho nga mga binulan sang nagliligad nga tuig. Sa sulod sang 4 ka tuig kag 4 ka bulan, makita naton ang mga binulan halin June 2022 tubtob February 2023 amo ang may mataas nga mga inflation rates. Ang pinakataas nakalabot sa 9.0% sang February 2023 nga wala pagid malagpasan. Samtang ang pinakanubo nga positive inflation rate na record sang March 2025 nga may 0.2% lamang. Kag mas nagnubo pa ini sa negative nga level sang July hasta December sang sina nga tuig. Umpisa sang January 2026, ang Guimaras inflation rate nagpabilin sa negative nga level. Apang sang February, medyo nagdasig ini nga nag-record sa positive 0.4%. Kag nagdasig pagid sang March nga ara na sa 1.6%. Aton subong hibaloon ang main sources sang pagdasig sang trend sang Guimaras inflation sa March 2026. Ang una nga source amo ang transport nga may 18.2% inflation. Mataas kumpara sa 6.0% sang February 2026. Kag may ara ini nga 48.4% nga share sa uptrend. Ang nagpakita sang dako nga share sa increasing trend sang transport amo ang gasoline nga may 22.2% inflation. Kag nag-contribute sang 65.5% sa total transport nga inflation. Kag amo man ang passenger transport by sea and inland waterways nga may 150.9% inflation. Ang ikaduha nga source amo ang food and non-alcoholic beverages nga may negative 2.1% inflation.
mataas kumpara sa negative 3.2% sa February 2026. Kag may ara ini nga 31.6% nga share sa uptrend. Ang cereals and cereal products nga may negative 10.8% inflation sini nga March 2026 halin sa negative 14.1% ang may dako nga share, particularly ang bugas. Ang fruits and nuts nga may negative 2.2% inflation, particularly ang mangoes, guavas, and mangosteens nga fresh, kag ang fish and other seafood nga may 6.1% inflation ang nagpakita man sa dako nga share, particularly ang other fish, live, fresh, chilled, or frozen. Ang ikatatlong nga source amo ang housing, water, electricity, gas, and other fuel nga may 2.4% nga inflation. Mataas kumpara sa 1.2% sang February 2026. Kag may ara ini nga 10.9% share sa uptrend. Makita naton nga ang electricity, gas, and other fuels nga may 4.9% inflation, kag ang maintenance, repair, and security of the dwelling nga may 0.9% inflation ang nagpakita man sang significant share sa increasing trend sang housing, water, electricity, gas, and other fuel nga commodity group. Aton man subong hibaloon ang major contributors sa March 2026 nga inflation. In terms sa kabug-usan nga inflation sang March 2026, importante nga maintindihan naton nga hindi lang presyo ang ginatan-aw, kundi pati ang kabug-aton sang commodity sa consumption basket sang Guimaras nun. Ang consumption basket amo ini ang koleksyon sa mga produkto kag serbisyo nga masami ginabakal sang isa ka panimalay, pareho sang pagkaon, ilimnon, kuryente, tubig kag iban pa nga pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Kung nagataas o kung naganubo ang presyo sang isa ka produkto, ginatan-aw man kung ano kadako sang parte sini sa consumption basket. Kung ang isa ka produkto gamay lang ang share, gamay man ang iya epekto sa kabug-usan nga inflation. Apang kung ang isa ka produkto may dako nga timbang sa market basket kag ginakonsumo permi sang kadam-an nga panimalay, pareho sang bugas, isda o kuryente, mas dako ang iya kontribusyon sa inflation, or masiling naton nga ina sila ang nabilong sa heavily weighted commodities. Sa bulan sang March 2026, may mga commodities nga may dako nga kontribusyon sa overall inflation sang Guimaras, bangod sila ang may dako nga timbang sa consumption basket kag masami nga ginakonsumo sa mga Guimaras non. Ang una amo ang transport nga may ara nga 18.2% inflation kag may share nga 83.6% sa kabug-usan nga inflation. Sa sini nga grupo, ang passenger transport by sea and inland waterway nga nag-record sang 150.9% nga inflation sang March 2026, mas madasig kumpara sa 136.8% sang February 2026. Kag ini nag-contribute sang 36.1% o kon 0.58 percentage point sa kabug-usan nga inflation. Ang gasolin nga nag-record sang 22.2% nga inflation sa March 2026, mas madasig kumpara sa negative 8.5% sang February 2026. Ang nag-record sang dako nga kontribusyon sa commodity sang transport. Kag ini nag-contribute sang 22.9% or 0.37 percentage point sa kabug-usan nga inflation. Ikaduha nga commodity group nga may dako nga contribution sa March 2026 nga overall inflation amo ang restaurants and accommodation services. Ini nag-record sang inflation nga 6.3% kag may 21.9% nga share. Sa overall inflation sang nasambit nga commodity group, ang restaurants, cafe, and the like with full service ang may dako man nga kontribusyon. Ini ang may 6.3% inflation, kag nag-contribute sang 21.4% or 0.34 percentage point sa kabug-usan nga inflation.
Kag may dako man nga kontribusyon ang hotels, motels, inns and similar accommodation services nga may 10.3% inflation. Kag ini nag-contribute sang 0.5% or 0.01 percentage point sa kabug-usan nga inflation. Ang ikatatlo nga commodity nga may dako nga contribution sa March 2026 nga overall na inflation amo ang housing, water, electricity, gas and other fuels. Ini nag-record sang inflation nga 2.4% kag may 20.2% nga share. Sa overall inflation sang nasambit nga commodity group, ang electricity nga may 7.9% inflation sang March 2026 ang may dako nga kontribusyon nga 11.6% o kon 0.19 percentage point sa kabug-usan nga inflation. Ang slide nagapakita asang top 3 nga commodity groups nga may pinakadako nga epekto sa overall nga inflation sang Guimaras para sa bulan sang March 2026. Inabangod nga permi ini ginabakal kag madamo ang nagakonsumo nga mga panimalay. Una, ang passenger transport by sea and inland waterway nga may 151.0% inflation rate kag naghatag sang pinakadako nga kontribusyon nga 36.1% or 0.58 percentage point. Ikaduha, ang other pelagic fish, live, fresh, chilled or frozen nga may 7.1% inflation rate kag contribution nga 26.6% or 0.43 percentage point. Ang ikatatlo nga may mabugat nga kontribusyon amo ang gasoline nga may 22.2% nga inflation rate kag contribution nga 22.9% or 0.37 percentage point. Sa 13 ka commodity groups, 7 ang nagpakita sa madasig nga inflation sang March 2026. Ang clothing and footwear nga may 3.6% inflation, madasig kumpara sa 2.7% sang February 2026. Ang housing, water, electricity, gas and other fuels nga may 1.4% inflation, madasig siya kumpara sa 1.2% inflation sang February 2026. Ang furnishing, household equipment and routine household maintenance nga may 1.4% ka inflation, madasig kumpara sa 1.1% inflation sang February 2026. Ang health nga may 7.5% inflation, halin sa 6.4% sang February 2026. Ang transport nga may 18.2% inflation, halin sa 6.0% nga na-record sang February. Ang personal care and miscellaneous goods and services nga may 2.9% inflation, halin sa 1.0% inflation sang February 2026. Padayon man nga madasig ang inflation sang food and non-alcoholic beverages bisan ara ini sa negative nga level. Ini nag-record sang negative 2.1% nga inflation, madasig kumpara sa negative 3.2% sang February 2026. Apang may 3 ka commodity groups nga may mas mahinay nga inflation sang March 2026 kumpara sang February sa pareho nga tuig. Ini amo ang alcoholic beverages and tobacco nga may inflation rate nga 3.2% halin sa 6.1%. Ang restaurants and accommodation services nga may inflation rate nga 6.3% halin sa 14.3%. Nagpakita man sa mahinay nga paghulag sang inflation ang recreation, sport and culture sang March 2026. Nag-record ini sang negative 2.0% inflation, mahinay kumpara sa negative nga level sang February sa amuman nga tuig nga ara sa negative 1.9%. Samtang may 3 man ka commodity groups nga nag-record sang pareho nga level sa February and March sa 2026. Ini amo ang information and communication nga may 1.8% nga inflation, ang financial services nga may 0.0%
nga inflation kag ang education services nga ara gihapon sa negative 0.8% nga inflation. Sa mga food groups naman, ang masunod nga mga items napakita sang mas madasig nga pagbaylo sang presyo sa bulan sang Marso 2026 kumpara sang February sa pareho nga tuig di para diri sa probinsya sang Guimaras. Ang flour, bread and other bakery products, pasta products and other cereals nga may inflation rate nga 7.3% halin sa 7.0%. Ang fish and other seafood nga nagtaas sa 6.1% nga inflation rate halin sa 5.2%. Ang vegetables, tubers, plantains, cooking bananas and pulses nga nagtaas sa 15.9% nga inflation rate halin sa 13.5% sang February. Bisan ara sa negative nga level, nagpakita gihapon sang madasig nga pagbag-o sang presyo sa bulan sang Marso ang rice nga may negative 15.7% nga inflation rate halin sa negative 19.6% sang nagligad nga bulan. Ang corn nga may negative 14.5% nga inflation rate halin sa negative 23.1%, kag ang fruits and nuts nga may negative 2.2% ka inflation rate halin sa negative 9.1%. Padayon man nga nagdasig ang inflation sang sugar, confectionery and desserts halin sa negative to positive level. Ara ini sa 0.2% sang March 2026 halin sa negative 0.8% sang February. Amo man ang ready-made food and other food products nga may 1.5% inflation sang March 2026 halin sa negative 0.8% sang February sa pareho nga tuig. Apang ang mga nga grupo sang pagkaon nagpakita sang mas mahinay nga pagbaylo sang presyo o kon mas nagnubo pa ang presyo sang March 2026 kumpara sang February nga 2026. Aton makita nga padayon man sa negative nga level ang meat and other parts of slaughtered land animals nga may inflation rate nga negative 11.5% halin sa negative 6.4%. Ang mga sunod nga mga food groups nagpakita man sang pagnubo sang presyo halin sa positive nga level, ini ang milk and other dairy products and eggs nga may negative 0.9% halin sa 0.0%, kag ang oils and fats nga may negative 0.3% nga inflation sang March halin sa 0.4% sang February 2026. Kadto naman kita sa inflation rate sang bottom 30% income households or low income group. Base sa konsepto sang kapigaduhon, ang isa ka miyembro sang panimalayng nga may kita nga nagapabilin sa idalom sang poverty line kina-consider bilang kabahin sang low income group. Ang inflation rate para sa bottom 30% income households who are especially vulnerable sa economic and social challenges gina-measure para mas maintindihan ang ilang living conditions. Sang March 2026, ang inflation rate para sa bottom 30% income households sa Guimaras nag-record sa level na 0.0%. Ang Guimaras naka-record sang mas mahinay nga inflation rate para sa low-income households kumpara sa Western Visayas sang March 2026, kag mas mahinay man kumpara sa Pilipinas nga level nga ara sa 4.2%. Tapos ang akong report parte sa inflation rate o kon ang rate sang pagbag-o sang presyo sang mga balaklon kag serbisyo sa Guimaras para sa bulan sang Marso. Ang Philippine Statistics Authority nagapasalamat gid sa tanan nga nag-upod sa amon sa pagpalabot sang resulta sang inflation para sa probinsya sang Guimaras. Madamo gid nga salamat kag nagalaom kami nga opdan ninyo kami liwat sa masunod nga bulan para sa inflation report sang April 2026 para sa probinsya sang Guimaras. Maayong aga sa tanan.
Madamo gid nga salamat PSO ni Lida Losare para sa announcement sang March 2026 Guimaras inflation. So bago natin umpisahan ang question and answer segment, gusto namon ipahibalo nga ang press kit sang aton mga online participants amon ipadala via email. And for those who have questions, please use the raise hand feature of Gmail, no? Or send your questions via chat box. Once called, please state your name and organization. So we are now ready for your questions. Any questions? Okay. Wala man. Hearing none. Okay, I think from our national government agencies, partners from national government agencies. Okay. Ma-photo ops ta kung wala. Okay, so thank you very much. Or ang attendance ka evaluation. Attendance and evaluation. Remind. Okay, so thank you very much. So that ends our round, our inflation. Okay, there's a question. First question will be coming from. Okay. Coming from. Wala. Okay. So natumukan lang Mhm. siguro. Okay. Yes, wala. Oo. Madula. Ma'am, good morning. Okay. I think si Ma'am from DTI. Oo. So actually we're having Ma'am technical Chovy. problems. Mag-ulang kami kasulod. Oo. Pero pwede lang kami na masendan sang report. Oo. Pwede lang kami kapangayo. Yes, ma'am. Hello, good morning. Good Oo. morning. Oo. Sorry, good ma'am. Kay, hindi kami kasulod kay inam. Mangayo lang kami tani sang kay para at least magamit manamon as reference. Okay, yes, ma'am. Ah, Ang presentation materials, including ang amon nga mga press releases and special releases, we will send it sa mga participants no through email, Oo. ma'am. Padala namon. Sige po. Lihag lang po. Thank you, good ma'am. Thank you, ma'am, for joining us always, no. Kag Thank you. we would like to remind sa atong nga mga participants to please fill in the attendance form as well as the evaluation form kay that would be our basis man to improve sang amon nga activity. And siguro before kita mag-end oral, we would like to have a photo Hindi na yun. opportunity. Moms and sirs, Ano please po, open your attendance? camera Hindi for na our yun. photo opportunity.